The top issues of the week, istoryahan sa sunod sa isa ka oras. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. The most talked about issues, the hottest personalities in one setting. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. Mabatian kada Domingo, las 9 ng aga. Kagkaroon, yari ang inyong alagad, Aksyon Boy Duran. Maayong aga Bacolod, maayong aga manugabahin sa Western Visayas. Domingo kitang adlaw, welcome once again sa aton nga pagpangalagad diri sa Kapihan sa Aksyon, upod sa inyo alagad Aksyon Boy Duran. Kaya atong sunay nga pagpangalagad, ginadulong gihapon sa inyo sang Dr. Fred's Coffee, no? Ining Dr. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang kag mangin bisita naton karon nga aga. Liyo ko James B. Ito sa man. James. Check back ko kay ang kuan ni ma'am ang iyang position maidog-idog siguro jutay ay. Ay hindi man pag sige, okay. So karon nga aga mga ka-aksyon ang aton sini nga mangin bisita diri sa aton nga Kapihan sa Aksyon. Si Miss Charis Avila sang SSS, no? Senior Communications Analyst ni sa sang SSS. I-discuss naton diri especially ang mga programa kag mga benepisyo nga ma-avail sa mga miyembro sang SSS, no? Siguro lakip na dira ang aton nga mga pensioners, no? Importante ni kayo para nga sa mga pensioners naton may baluan naton kung ano pa mga benepisyo nga available para sa inyo, no? So we have with us si Ms. Charis Avila. Good morning, Ms. Charis, and welcome once again diri sa Kapihan sa Aksyon. Boy, thank you gid sa pag-imbitar diri sa aton. Good morning man sa tanan nga listeners natin sa Yes, oo. Siguro ano ang aton nga ma-touch na ko ka sa mga pensioners nato, Yes, no? Whereas before ang mga pensioners nato nga first time borrowers, no? When they say mga first time borrowers na sila amo ni silang bag-o lang nag-retire. Hindi man sir ang ngula pag bala kaagi naka-file sang pension loan. Okay. Naton. Okay. Kaya ang namin ko gali lainin ang namin ko ining daw ano silang lump sum na sila nila pro Advance nila sir nga nga advance nila nga pensyon amo nang nabutga mo nang sulod sa pensar ko. Pero hindi galing ang mga pensioners nga bisan pila ka nakatuig nga pensionado nga way pagid kay ka agi loan. Yes sir. So may available nga loan facility para sa ila. Yes sir. Whereas before ang mag-loan ka gani kinanglan kadto kagito sa SSS, For di ba? first time sir ho, okay gina-issuean na sila naton sang quick card kun diin gasulod ang ilang pension loan proceeds. So karon, Subong sir, available na siya online ang aton nga pension loan program para sa mga first time naton nga mga retiree pensioners na gusto mag-avail. So kinahanglan naka-register lang sila sa aton nga website kag na-enroll nila sa aton nga disbursement account enrollment module ang ilang nga disbursement account para sila kinasudlan sa ilang pension loan. Ang ilang monthly pension nga ginabaton kada bulan. So kung once Sige. register nila, sir, pwede na sila sa ka-file
sa aton nga pension loan program. Okay, so they don't need to magkatugid Hindi na kailangan personally sa sila SSS. Yes, sir. Pwede ka lang loan niya online. Kung mag-loan ang mga pensioner ni, ang ilang ATM cards ginahawiran sa SSS? Wala, sir. Ay. Ginaiya sa aton nga mga pensioners ang ilang Eh, damo ko naman, ko pahulam la kwarta bla. Oo, sir. Ginakuha nila ang ATM cards ang mga nagahulam sa ila. Like for instance, sa aton nga mga pensioners. Kundi may ATM card na sila. Yes, sir. Ginakuha nila. That's why nga ang mga ATM cards sa laban ng mga pensioners ato sa mga nagapahulam ng mga lending. Collateral, sir, no? Oo. So, sa SSS, wala na siya, yes, sir, ginakuha. Sang aton nga, sang SSS, ara na siya sa aton nga member. Kada bulan, wala, nubo sa 47% sang ilang monthly pension ang mabaton Japon nila. Ang loan sang pensioners, pila ang maximum nga pwede ma-loan nila? May 200,000 ta, sir, no? Nga maximum nga loanable amount para sa aton nga retirement pensioner. Magsiling ka nga 200,000, how do you compute that amount? Sinong maka-avail sina? Ang taas man, sir, nga ginabaton kaya nga aton computations ang loanable amount nagadepende, sir, no? Ang choices ang aton nga pensioner times 3, times 6, times 9, times 12 sang ilang basic nga monthly pension, plus the 1,000 nga increase sang 2017 dito, sir. Included na ang increase nga 1,000. Yes, sir. Okay. Mamangkot lang ko, no? Sa mga pensionado naton, pila ang pinaka-maximum naton nga pensyon nga ginahatag man? Ang average subong, sir, no, nga maximum nakita ta ara sa 19,000, sir. 19,000. Oo, So, pero inaya sa mga kwan guro no, mga dagko gid nga mga ano nang ginabasihan sina ang kadako sang contribution or ang kalawig sang contribution? Both actually na siya action boy, no, ang aton nga pag compute sang pension benefits ang aton nga member naga-base na siya sa ginabayaran niya nga premium nga contribution kada bulan kag ang kalawigon man sang iya nga hulog kay may ginatawag kita nga credited years of service. Ano to siya? Credited years of service. So halin pa binagligad pagid no mga 1970s, 80s. May ara to siya, sir, period nga before 1980s kung nakasugod na siya work bala tapos maski actually wala pa da may na post no sa aton nga system na ginaisip na sa Japon, sir. Kaya sang amo to nga time, sir, hindi pa tayo computerized wala, sir, ang system sang SSS. Okay. So may ara to, sir, 80 to 85, 90, may ara to kada tuig nga may tatlo siya ka bulan nga hulog, gina-consider na siya nga isa ka CYS. Kung paglabot na, sir, 2002, kay may ara to, sir, nga dapat makalabot siya 6 months in a year nga maisip siya 1 CYS. Kung hindi siya kalabot 6 months in a year, hindi siya makonsider. Okay. Oo. So pagtungtong 2002, nag-ara kita sa ginaano siya, brother, na prorate na siya. So imbis nga kung 6 months lang ang iya nga hulog sa 2002 nga tuig, 0.5 na siya imbis nga isa kasi YS ang pag-consider sa na. Pero kwan at least counted sa gyapon niya. Yes, counted na siya Japan. Would you mind kung daw ka technical naman sini, paano naton gina-compute ang aton nga pension nga mabaton sa aton nga mga So, may ara pensioners? kita na tatlo na siya, sir, ka formula naton. Oo. May ara kita ginakuha na una, sir, ang average nga monthly salary credit naton. So may ang isa ka formula na da, sir, ang tanan niya nga hulog sa bilog na gid nga employment, no, or pag maski self-employed kag voluntary nga pagbayad, divide mo na siya sa total number man sang iya nga paghulog. Okay. Amo na siya isa ka Sample? computation sang average monthly. So para sa, sir, ang isa pagigali, sir, ha, ang last 5 years, ang 60 months. So sa last 60 months, sir, no, nakahulog siya butang ta kay nagaano ta, sir, bracketing kita bala. So tangta, sir, naka-maximum siya 20,000 for 5 years. So i-add up mo na siya 20,000 times 60 months, 85 years siya, divide by 60. So ang MSC niya or average monthly salary credit niya is 20,000 man. 20,000 man, okay. So, Mat times siya, tapos mo divide yung 60. Oo. Nga ma, di ba, mat times mo 60, ka mo divide 60. Constant na siya, sir, ang 60 last 5 years, no? Or kung wala siya, may ara iban, sir, nga, kay hindi man siya the same bala, sir, nga fixed nga 20,000. Kaya based na siya sa actual niya nga salary dapat, sir, mo. So may ara iban 15,000 lang, iban nga month. So i-add up mo na siya. Get the average. Oo.
Tapos ang amo na siyang average monthly salary credit naton Mhm. times ang 40%. Aha. Isa na siya ka-formula. Mhm. Ang isa ka-formula, ang average monthly salary credit times 0.02 times CYS Mhm. plus 300. Amo na siya ang aton nga basic pension. Mhm. So may multiplier ta sir no ang aton nga CYS. Mhm. So lingon kung lawig na gid yang hulog ta kung may 20 years na 30 years Mhm. kadako sa sir sang mabulig Ah, sa okay. iyang basic na pension. Kaya ang empleyado maka-avail sa pension kung maglambot ni ang 120 contribution man Minimum na minimum siya. no minimum. So, Mhm. minimum gina siya sir ang 120. Kung minimum man ang hulog niya, ti ara man sa minimum ang benepisyo nga makuha niya. Okay. Amo na siya usually sir daw misnomer bala sa mga members naton, especially sa mga self-employed nga kung makahulog na sila 120 mambal sila nga tapos Okay na, ang okay na. tatanan nila. Mm. Dapat hindi sir isigihon na nila. Ah. Basta nga mag-retire sila, maglabo sila 60. Mm-hmm. Kung ano sila self-employed no kag way na sila nag-practice ang ilang nga profession, pwede na sila ka-avail sa aton nga retirement nga benefit. Mhm, Pero kung sige sila ya Japon sir practice per sa mga lawyers naton, mga doctors, Mhm. ang aton gid siya nga retirement age is 65 nga mandatory. 65, mhm. Oo, so regardless man kung nag-practice pa sila sa profession nila or wala, makabato na sila, maka-avail na sila sa retirement pension na. Okay. Ay ban gali ato na maka-reach ka 120 mauntat ka na. Ni 120 na maka-avail ako ng pension pero gamay imo nga mabato ng Gamay pension din na no. siya, sir, oo. Kahanambal ta kay na ang pinaka-maximum on the average sabi sa aton nga pension mga 20,000 pila naman yang pinaka-nubo nga ginabaton. So, Kung sir, no, oo. when speaking about minimum yang nga pension. Subong sir, malabot na siya 2,200. Kaya mo lang Kaya siya? kung maghamba ka, minimum lang, 1,2. Sir mo ang 10 nga CYS, kung nakatungtong siya bala 10 years nga CYS, so 1,200 na siya, plus ang 1,000 nga increase ng 2017, so 2,200 siya. Mhm, okay. Pila to gani ka formula ang ginagamit sa pag-compute sa May pension? tatlo na siya, sir, Tatlo? ka-formula. Oo. Mhm. Anong imuon sina ang Whichever is higher na siya, sir, ang pick-up po. so hindi na gali iya nga daw kuan daw choices nga daw yung daw pilion mo. Hindi, sir. So sa among the three formulas kung sino ang mas higher Whichever is higher, nga amo na mahatag siya. sa beneficiary amo Yes, nang sir. ihatag sa iya. Kay tungod sang sari-sari nga mga factors involved dira, no? So, mugani siling ko kay may nakita ko na actually nga do vlog bala sa kuan sa social media. May isa na galing hindi ko na makita. So, may nakita ko na nga ang iya nga ginatopic ko lang SSS lang bala. Okay. Okay, daw, dapat. gina-explain niya bala kung paano, gina-explain siya bala sa mga parte sa SSS kung paano mag-compute, mamuna. May ara ta na Action Boys sa aton nga SSS nga website. Kung once mag-register ang aton nga member, may ara kita da sa e-services benefits, may ara ta da ng calculator for retirement benefit. So nakalatag nga da imo nga contributions kag pwede ka na da ka butang man ka mag-simulate bala sir kung kapakalabot bi 60 subong ka gusto mo balaan kung pila imo nga pension, pwede mo na da madugangan amount da bala sudlan nga kung i-check niya lang kung pila gid man ang mabaton niya. Okay. May ara nga mga pati ako na bala nga ay mga last 5 years dugangin na ang imo contribution na kung maka-maximum ka, i-maximum mo na. Is that advisable? Tungod na sir no kay amo tong isa ta ka formula kay over the years bala sir nagataas ang aton nga maximum nga salary bracket prior to 2000 15,000 na to sa unang aton maximum. So subong nagamatamat na kita. Ara na kita sa 20,000 nga bracket. So kung isipon mo sir, kung ang last 5 years mo ara na siya sa 20,000 nga bracket, dako gid sir ang makuha nga pensions ang aton nga member. Sa mo na nga ginasiling nila galing so advisable na siya nga May ara i-increase. tada sa Japan sir, may ara tada existing nga circular nga kung maglabot na sa edad nga 55 ang aton nga member kag wala pa siya kalabot sa maximum or Meaning hindi na maximum siya, monthly contribution? Maximum monthly contribution, oo. Hindi na siya basta-basta kapasaka man. So, mga lang siya, mga 1 step, 2 steps lang nga pwede. Na amo na sa nga kung wala nga siya kalabot kuan 10,000. may amo na siya galitod no nga inang slimuti imo ko ako na muna wa gali hindi pwede gali nga Oo, sir. mapagusto ko lang nga lambuton nimo maximum kay may ara gali sayang maagi ka na yung Nag-slow step siya. 1 step 2 Oo, sir. na muna. So, dapat before pa ta mag-reach 55, sir, no? Or kung subong pa lang,
dapat na kung maximum naman gid masarangan ta magbayad sa maximum nga bracket, sige yun ta na lang bayad sa maximum nga bracket. That's why nga ako naka sa ako na I think the personal experience ko na siya nga gusto ko lambuton ang maximum nga ano pero hindi pwede gali. Oo. Ang maximum nga contribution. Once makalabot na sir 55 Oh, na. pag 55 ko sa pag 55 ko ito bala ginambalan ako nga gusto mo ikuan gusto mo i-maximize ang imong contribution, maximum imong contribution. Niko sige. Galing pag ano to sa SSS, hindi gali pwede makita sa step 1. Oo, sir. Step 1 ka lang, may step 2 malambot. Basta lang sir maximum I think to 10,000 lang sir nga bracket kung wala ka pa kalabot do ma-stop ka na lang gida. Okay. So pero dapat gali before sina, Yes. before ka mag 55 kung gusto mo gid. Kaya ang nambal bilang last 5 years yung contribution mo. Oo, mo gid man na, sir kay So, magsiling ka nga last 5 years ng contribution. If you want to retire at the age of 60, 55 pa lang kaya, di Oo, ba? sir, oo. Gali kay dapat before sina. Oo, sir. I-maximize mo na nga daan yung mga contribution. Sige lang, anyway. Ining aton nga mga pensioners, may mga nagtawag diri sa nagligad bala sa akon. Mutong text ko sa imo, ma'am, kay Yes, sir. gapamangkot sila kay kundi may 2,000 gin-approve si Presidente Duterte kuno nga ano na nga Ang additional promise niya sa- ang promise niya nga 2,000 nga was that already approved by the President? Ang 1,000 ang lang, sir, 2,000 wala, ya? first tranche lang. Ang second wala gid po na sa subong sir. Te ano to ang 2,000 to promise lang gito siya ya? Ang 1,000 naging sir nahatag sir no. So ang nabilin nga 1,000 sa subong wala pa Japon. Wala sir. pa. Oo. Pero ano man ihatag na siya kay abi mo na gid ang hambal sa akon sa pensionado to nga Yes, sir. nanawag. Nya balo ka sa Action Boy 80 na ko mo. Yati siya no pa na hatag bas hindi na nakaabot ang mabayang ng buhi patabla mahatag na mala. Mo na ginambal balo ka naman sa mga pensionado na to kay edad mo na bla medyo sila kuan na sila mo medyo sensitive na sila kay yati ano man ano sa sanop na hulaton kay 80 na kuya mo. Anong status naman? Subong sir wala pa gid sir balita sir no. Pero in case magid nga may ara sir pabaloon tingid kami didayon diri sir kung may ara kay para na sa aton nga mga pensioners. Pero ang 1,000 nahatag na kaya bala ko 2017. actually hindi gid ko familiar gid sa ang ina nga mga additional ano pa nato sina pension Oo, sa aton mga increase. pensioners. Sino ang determine sino maka-order sina? So before sir iyan na siya sir sa Congress na siya ang Congress? Ilo, oo. Uh-huh. Subong niya sir nahatag na siya subong sa komisyon naton sa SSS commission ang amo na nga pag magbandato binukong maghatag sina. So way back sir 2017 sang nag-increase kita sang pension naton by 1,000 sa tanan nga pensioners naton medyo naapektuhan to siya nga aton nga fund life. Nagnubo? Siya. Oo, sir, ang fund life naton. So, nag-increase kita contributions 2021, mayo-mayo naman naton fund life, subong, sir. So, ang increase nga 1,000, do dako gito siya ang impact niya, sir, sa aton nga fund life. That's why, sa subong, sir, no, ginastudyuhan pa na sang aton man nga komisyon kung mahatag na siya. So ini nga siling naton nga additional ability say nga 1,000 to make it 2,000 nga additional nga Yes, pension. Hindi na ni siya ipagi sa legislation. Ay, hindi na, sir, sa komisyon. Pero atong nga una to yung 1,000 legislation to Yes, siya. sir. Oo, kay tingin mayara kita subong bag-o, sir, nga SSS Law 2018 nga ginpirmahan ang Republic Act 11199 nga ginhatag na sa Social Security Commission naton ang pag-ubra sina, sir, sa mga Okay. Kay ti ko legislation mo tuod. I don't know. Hindi man sa siling daw belittle naton ang mga senador naton o mga congressman naton nga mga duso sila. Pero ang technicality sina dara ka mga computations nga impact sina da siguro ang SSS amo nga sa kibalo gid people from the SSS mo nakabalo. Ti niya ang aton nga mga senador ni kag mga congressmen politikal lang niya mo. Politikal man yung ila mo. Nga mapahamot bala sa mga butante naton sa mga pumuluyo amo na nga maiduso nila ni. So now it cannot be done by through legislation nagali ang increase. Oo, sir. Sining daw mabasol pa ko tani si Manawan yung ginbuto si ko mo kay may anak ko sa kilala nga mabili bla nga.
ang yang naduso mo ginaya mo nga dugangan sang 2,000 ang pensyon sa aton ng mga pensyonado. So hindi nagli na sa pwede mahimo, no? Anyway, may isa man ko kapamangkot pagidla Miss Charis. Yes, sir. Ang surviving spouse maka-avail sang but silingon kung surviving spouse ka na patay ang imo partner. Yes, sir. Oo. May ma-avail ka nga pensyon sa halin sa amo na surviving spouse ka? Yes, sir. May kita sang death benefit nga claim. Amo na siya, sir, kung ang aton nga member bala, sir, napatay, sir, no, kag prior sa semester sa pangkapatay niya, nakahulog na siya 36 months na contribution. So regardless man kung ano nakalawig to, sir, sang iya nga hulog, basta nakalabot siya 36 months prior sa semester sang iya nga pagkamatay, ang iya nga dependent legal spouse kag minor dependents may ara ina sang mabaton nga monthly pension bali mabatunan nila ang pension sina lifetime na, sir, para sa dependent legal spouse. Amo na siya ang surviving spouse na gina-mention naton. So kung may ara naman yung iban, sir, nga retiree pensioner nga napatay kag sa loo naman sang ila dependent legal spouse ang ila nga ginabaton to nga pension, the same amount kinaiya, sir, kung pila to ginbaton before sang retiree pensioner naton, amo man ang batunon sang aton nga legal spouse, ang surviving spouse, plus kung may ara pa sila nga minor dependents below 21 nga age, may additional pa na siya nga dependent pension. Pero kung pareho sila retirees ya. Pareho sila retirees bala? Mapatay ang isa mapatay ang ka isa? member. So madubli na siya, sir, ang batunon sang aton nga nabilin nga surviving okay. spouse, wala labot sa retirement pension niya, may harap pagid siya yung death benefit nga pension nga batunon. Death benefit is different from ning funeral Lain ginaya, sir, ang funeral. Line ng funeral benefit. One time lang na siya, One time na na iya. Okay, so kay may may sala to guling nga gin-advise ako sa isa ko kilala. Nga siling niya basta napatay to wala na iya ang ang bana or ang asawa. Ay, may ara gina siya, sir, no? Depende, sir, kung na-meet, no, ang qualifying requirements sa 36 months. So, Na-meet guro kay pensioner ka pa priyo ay, mo. oo, sir. Oo, sir, pwede ka na i-applyan subong Japon, sir, sa surviving spouse. Okay. Sige. Kay daw, hindi to amo gali ang in-advise sa akon gali, no? Hindi ko na pwede kung na pensionado kang mapatay ang imo bana or asawa nga pensionado man. So, sigurado na, most probably kung pensionado ka na, napatay ka, most probably ka na dependents ng mga kabataan mo, ka na minors ng kabataan, hindi lang, basic edad ka na, tagstinta ka, mapatay ka, lang may minor ka pa nga bata. No? So, ang laban din sa dati, surviving spouse lagi lang. Yes, No? sir. So, amo na siya gali nga, pwede siya Madubli iya madubli nga gali. pension. Okay, sige. Istoryahan na ako after, ano? Ask ko tani about sa salary loan nga wala na pa-update. 4 years ago pa. Wala, na Meaning nga wala na pa-update, walang bayaran? Yes, sir. Amo na namin nila. Oo, bago lang kita katapos ang aton, sir, nga Amnesty. salary loan condonation naton. Okay, naka-avail ko na gani. Kasi nilagin nga May 14, sir, natapos. I mean, May Oo. 14 lang. O, kanugon. So, kung ang advice na lang, sir, no, sa member, nga, mata-mata niya na lang bayad. Pa-register siya sa website ng SSS para ma-check niya ang iya nga balance, sir. Correct ko. Okay. Ang namangkot diri sa ako noon niya 4 years ago pa. Salary loan wala na update. So ang bitsin ko sa na update wa bayran. Oo, hindi updated ang bayad. Hindi updated ang bayad. 4 years ago, may amnesty program. So bago lang tapos, May Bago 14. lang yun, oo, sir. Kaya SSS from 10 to 10 ka, kung man no? May mga condonation na... Oo, sir. Do prior sa nito 2018 bala, sir, naghatag man ta. So depende sa member naton, sir, no, kung pero ako yes, sir, ha, ang ma-advise ko nga mata-mata niya na bayad kay hindi naman napaktan kung saan o pag ang next nga condonation naton. Especially, sir, kung manug-file ng retirement, iti una na siya didakang salary loan nga obligation sa aton. Kaya remember ko na mo kay naka-discuss na sinabla nga daw duha to siya ka payment scheme ang may payment scheme tong Oo, sir, SSS mo. one-time payment. One-time Pag, payment, may installment. harapan ka 50%, ang 50% i-stag. Di ba? Daw mo na siya. I think daw na-avail ko ng one-time payment. Nabla mo. Nako, ito, sir, ang mabulig, especially sa mga lagko na bala, lawig na nga loan nila nga wala na bayaran kay ti makundo ng penalty niya. Correct, oo. Gusto sa loan ko, guro, mga 19, base,
Kuan pa to mo mga kunin mga 1990s pa tong loan ko mo. Dako na sir kasi mo sa sa penalty. Matsagan ko ang akon nga principal nga ginutang do matsagan do tatlo na kapilo mo. Oo, sir. Oo, kaya mo nakalawig na. Oo, so sa kay sa aton dira nga nagka-comment bala naga-text diri bala. So why natapos na ang condonation na program sa SSS sa mga loans ang May 14 lang actually. May 14 kaya kay dapat hindi nagliga gina-discuss na actually. Sir, kay next time pag kami na sir mo. Oo. Ti niya mabalik pa action. Hindi sigurado. Niya 30 years old pa man lang ko. 30 ka pa man lang galit. Kung daw Jollibee ka man daw willing to wait ka ba lang basta ang kuan ang advice is kung mabayaran mo na lang. Yes, sir, oo. Kung 30 years old si ninga aton nga comment, feeling ko hindi magindi dako ang iyang loan eh. 4 years naman lang sir. 4 years pa man lang oh. Hindi pa ni ni tamaan ka dako sang kwan sang penalties ni. Kay 4 years pa man lang lain sa ako niya nga daw lapit na to sobra na 20 years to yang ako niya. So na-avail ko to ang condonation na program sang SS. No, ladlawan ni isa sa mga loan mo. Ang loan hindi lang maka salary loan ka after pila ka years nga membership nimo, contribution nimo gala. 36 months nga hulog sir. 36 months nga For hulog. 1 month nga salary 1 loan. month ka salary loan. Para ka with isang 2 months nga salary loan dapat naka 72 months man siya nga. Na double. Oo. Double sang recovery primero. 36 pagka 72 mo pwede ka naka-avail 2 sang months. 2 months. Oo nga salary loan. So mataas pa gina siya kung sige mo nga bayad nga. Depende sir no sa ginahulog naton nga premium kay da siya naga-base eh. Nakuha akong pila ang ginahulog tabala sir sang last 6 months sama na. So kung maximum man sir ang makuha niya. Okay, sige. Sige, thank you ko Miss Charis ng imo. Basta mo na amigo ang aton nga ang ina-advise ni Miss Charis nga kung pwede nga mabayaran mo lang kay gamay mo lang na siyang kwan ang imo nga penalty para nga maka-loan ka naman liwat Hindi bla? Or kung mag-loan ka gid man liwat at least gamay lang ang ibuhin sa imo. Hindi bla kung mag-loan ka liwat kung mag-renew ka sang loan mo, ibuhin na siya. 1 year kung nakatunga na ang hulog mo sir sang loan mo. Pwede ka ka-renew so ang nabilin to i-deduct na siya sa proceeds sang bago mo nga salary loan. Diba si pilan lang imo nga loan kung mag-loan ka liwat. Mas may na kay daw imo mo lang na siya nga daw imuon mo lang siya bla nga daw no panawag ni daw alkansiya bla. Do saving ang bayad mo daw savings mo lang bla total loan mo muna gyapon ano. Anyway, ang SSS may ra gyapon ning mga housing loan ning sila mga housing ang nabilin loan. na lang naton sir no. So mayara kita sang way back 1990s ang naghatag kita sang housing loan. Mayara iban sir nga wala nagaka-foreclose bali bala sir hindi mabayaran sang mga original nga mga borrowers. From time to time sir naga-post kita sa mga foreclosed properties. Pwede ma-avail sa aton nga mga members. Okay, pero wala nagid man siya sang sili away na ya kay may pag-ibig naman actually no. May pag-ibig. Tungod inasang may pag-ibig Yes, kita. sir. Nga ti ano panawagan nila sa kuan ano gani panawag ni sang inyong kuan na kuan gali na government owned and controlled corporation Yes, kamo sir. no. Yes, Amo mo na sa The pag-ibig. same, sir. So ang pag-ibig may housing program naman, housing loan program. That is why nga ang SSS wala na. Kaya before may ara no. Oo. Before sa pag-ibig. Pag-ibig ko no, ning pag-ibig ko man daw ay ko muna. Anyway, sige, what other information would you like to Sa aton sir lambot? subong mayara kita sang housing loan penalty condonation program. Housing loan, sige, are may penalty condonation program kita. Pero kwanta na i-clear to na housing loan ini iya. Sir. Nga condonation. Actually, do extension na siya sir sang aton nga nagligad nga last year lang nga restructuring naton nga program. So from May 25 hasta lang ni siya galing sir June 30 ang availment niya para sa mga member loan June 30, 2022. 2022. Sir. So for 1 month pwede maka-avail ang tanan naton nga mga housing loan members, borrowers pating ilang nga mga legal years wala kung napatay na bi ang original to sir no nga borrower or kung kinbaligya sang original nga borrower ang iya nga balay sa iban so duly designated as successors in interest pwede na sila ka-avail sini sang aton nga ano actually sir mayara kita mga
around 436 nga qualified mag-avail kay dapat naka 6 months sila nga past Payment. due na past due Past due. sa ila nga delinquency sa ila housing loan. At that time nga sang ila nga filing sang loan Penalty housing condonation. loan, penalty condonation. Mhm. So may duwa ni siya sir ka mode of payment. Mhm, Ang okay. isa ang one time lang payment, full payment na siya. Within 90 days from date nga gin-approve ang iya application. Ang isa sir through may restructuring sang loan niya. So mabayad lang siya 25% sang outstanding loan balance niya. Ang the rest, ang remaining balance pwede niya mabayaran in 24 months. Okay. Swerte ta subong diya sir Action Boy kay diri sa Bacolod may ara kita ya sang housing and acquired asset management. Ang panay kag Negros dira sila pwede maka-apply diri sa SSS Alacson. Maka-apply sila sang aton nga housing loan penalty condonation. Okay, oo. So, mind you again, mga, mga ka-SSS, gibaliwan tayo SSS. May loan condonation kita, penalty condonation sa housing loan. Ang salary loan niya natapos na sa May 14, no? So, dapat tandaan natin na kung gusto niyo mag-avail, you can avail until June 30, June 30, 2022. Dari ka, duman ko, mabalik ko sa loan nga nga available para sa mga pensioners mga retirees naton. It doesn't matter kung pilang edad mo para maka-loan ka. Ami ara sir. Dapat Sila. Oo. Dapat sir hindi siya magnubo sa dapat hindi siya maglapaw 85 years old. Okay. Pag mature na sang iya nga sa end sang iya nga loan term. Okay. Meaning dapat hindi ka magsobra sa 85 ang kakababayaran mo na. Ang imong abutan tabi pila ang kuno mag-loan ka kung pensionado ka mag-loan ka pila ka tuig ning bayaran na yaw? Ga-range siya sir from 6 months, 9 months kag 12 months depende sa kung i-avail niya pero sa kung ma-avail siya sang 3 months nga time sang iya nga bayaran niya na sir in 6 months ang loan term niya. Kung 9 months naman niya 1 year na siya ang loan term. Sa times 9 kag times 12 yes sir sa basic pension niya mabayaran niya na in 24 months. 24 months. Sir. Amo na amo to ang bala to nga pinaka-maximum, no? Oo, sir. 24 months is 2 years. 24 months. So, kita edad na sir dapat hindi siya maglabot 85 sa end sang loan term niya. si tatay gali hindi na maka-loan gali kay 86 na siya. Oo. Pero used to be sir no kung ma-avail ang retired pensioner naton sang loan nga 6 months lang nga payment term dapat sang that day nga nag-file siya sang iya nga pension dapat ang edad niya ng 84 years and 4 months. 84 years and 4 months. Pag 84 years and 5 Pwede pa na siya ka-avail. Pag 6 months mo daw lang na. Kaya hindi mo may 85 ka na mo. Oo, sir. Kung mo diba? Iway man taga kwan pero possible di ka lang mo. Pero sir, ang aton nga pension loan program may ara na siya insurance eh. So but silingon kung wala pa natabo bisir sa aton nga pensioner bisir Amo na siya. wala siya ang iya nga may nabilin pa siya nga pension loan nga nga balanse covered na siya sang insurance hindi na siya deductible sa iyang benefits sang iyang surviving spouse. Come again? Ano ganito explain? Pares na sir no na sa tunga-tunga bisir sang iyang loan term ang may napatay bisir ang aton nga retiree pensioner Okay. ang borrower ta ang iyan nga loan covered na siya sang Insurance. insurance. So hindi na pag-deduct Hindi sa na siya deductible sa mga benefits na sang iyang nga beneficiaries. Okay. Ang nasilin na ito, yung hambal mong example kita is tunga-tunga. Regardless man, sir, oo. Anytime, anytime, yes, anytime nga sa payment period, hindi ka mapatay siya. So, bali, kuha na to, covered na to sa insurance. Ang insurance, nabayaran mo na sa pensioner? Gamay lang na siya, sir, ng mga 1%. Ano siguro sang, sir? Sang deduct sa iyang pension loan proceeds. So, kung magkadto kita sa maximum 24 months nga Yes, payment sir. period, maximum na siya nga loan nga imo ma-avail. So, dapat gali 83, mga way ka pa ka 82 83. years and 10 months. Oo, na 82 years At and the 10 time sa months. Abi ko nga pwede ka loan kay sa tatay, balon ko malunta gali 86 na sa tatay, hindi naglipid. Pwede. Pulo pension na gid sa gali. No. Sa ining mga retirees naton,
kundi nagabaton sila pensyon. Pag mapatay ang retirees naton kuan na ang anong may mabato na gid lang anong naglang Kung may pinaka nabilin, dali lang gid ka programa ko. kung may ara pa sir no ang iya nga dependent legal spouse, Aha. minor dependent, masaylo sa ila sir. Pero applyan pa na nila sir sa death benefit before masaylo sa ila ang pension. Kung wala na kung wala siya single sir no ang retiree pensioner naton sang napatay siya, wala siya sang kabataan, so makadto na siya sa secondary niya, heirs niya, ang iya nga secondary beneficiaries ang iya nga parents. Kung wala nang iya nga parents, ang designated beneficiaries niya na ang makabaton, or kung wala ang legal heirs niya. Pero 5 years na siya sir ang guaranteed ta sir nga pension. Buot sa lingon kung nakalapaw na 5 years nga nagabaton ang aton nga pensioner, pag napatay siya, maka-avail lang niya sang funeral claim kung sino man to ang nagbayad sang expenses niya bala sang funeral. Ara ya pwede gina ma-avail ya. Masisinulan na siya sir mo kung sino ang nagbayad sang funeral expenses niya. Pero ang mga beneficiaries niya wala na yan may Wala na makuha. pensyon. Diyan ay ka. Tagon ko man na Yes, liwat, sir. no? Let's say nag-retire ka. Nag-retire ka. May ara iya nga hindi sila yung mag-avail sang advance nga 18 months, 18 months, no? 18 months ang pinaka-maximum Yes, to, no? sir. Gakuan sila daw, ano pa naman daw, straight bala dayon Monthly yung pension monthly na pension sila. dayon sila. Why pa mga 1 year pa lang, may pa 1 year na patay siya. Oo. Anong ma-avail sang kuan sang may ma-avail Beneficiaries niya. Oo. ang beneficiary. So kung 1 year na siya nagbaton pension, may 4 years na nabilin sa iya nga guaranteed nga pension. So kung may ara wala ay problema sir kung may ara siya dependent nga legal spouse, sila yung makabaton. Sila, ang legal spouse. Lifetime. Pero kung single to siya sir ang napatay, Or kuan na sabi ng siya na lang yung bail. Let's say wala naman siya why naman siya napatay legal naman, spouse, oo. patay naman, siya wala na naman siya well, ang iya mga bata legal age naman. Oo. Oo. Wala na sila sir bato. 4 years no may nabilin pa nga 4 years. 4 years. Oo. Mabaton ginaya Oo, sang mabaton ginaya Japon sir 4 years. Sa secondary beneficiaries yes sir. Oo, gani meaning ang secondary Ang parents wala sir kung ato yes sir single pero ang dra yes sir wala na gid na sir mo. away na ginaya. Kung let's say nanay ka, ikaw na lang napatugan na patay bana mo, tapos pensioner ka, first year of yung bato mo sa pension mo napatay ka man, nakabataan mo puro naman of legal age. Oo. So why na to why na tong 4 years nga okay. Why na gali no. Kaya may abi ko na may ara ang 4 years yata gid bisan sa mga pamilya lang hindi nagali. Sa mga dependents lang, let's say may mother pa siya. Nga ginabutang ito bilang dependents siya, pwede pa tayo mabaton. Pwede, yes, sir. Sige. Okay. Dali lang gid la kay ang mga text do hindi ko intindi sa mga pamangkot sa iba na. What other information sa Subong Miss sir no Ceres? ang aton nga compliance ang AKOP annual confirmation of pensioners Okay. nga wala naka-comply sang 2021. Nagbalik na siya. Nag-extend naton until June 30 para sige-sige bilang ilang nga pension, sir. Kinahanglan mag-comply sila. So anong imo nila actually ining akop ni is ginahimo ni siya para mabalaan kung tibuhi ka pa Yes, oo, sir. Oo, kung buhi ka pa. So anong ginahimo anong hila dapat himuon sa Ginarikwarta, sir, ang aton nga mga pensioners. Pero ang ginarikwarta ni sir nga pensioners na surviving spouse na ni siya, sir, ang mga total disability pensioners kag ang dependent wala, sir, nga nga pensioners ang napatay nga member be. Mapapicture lang sila sir no upod ang newspaper, oo. Nga Problema subong kido klaro. dudutay na lang newspaper subong mo. Gani ano. Pero ano sir, pwede man nga ang background nila news bi sir no nga gagwa da TV. Correct. Gagwa ang date dira. Oo. So pwede na nila ma-forward. Pero may kita sir Japon ng Validation? face-to-face nga sir mga submissions ang AKOP sa SSS branches naton. Kung hindi man lang hindi maka-travel ang aton nga member, so representative pwede na siya. Ano siya sir ang picture dapat may badala sila. Okay. Inang aton nga funeral benefit no, in one time lang ni saya no pagkapatay ti ang funeral benefit is intended para gastuhon sa imong pagpalubong usually ano ba lang na sa una ang mga funeral parlor amo ni sila nag-process. Pwede man nagyapon na muna. Subong through online. Pwede Online? na siya, sir. Nakita ko na siya nga pwede na sila ang funeral parlor. Bali,
tawag na kay online filing at sir sa ano sa funeral. Mhm. Except lang gid kung hindi siya nung ano tawag na nang qualified sa online filing. Mhm. Kung ang member tabi wala sila bi kopya ang tawag na ang nagbayad Ang nagbayad. sa kopya sang SS number sang member Mhm. na namatay. So sa counter gina sila ma-file. Mhm. Pero the rest yes sir sa ano na so, sir sa online naton. Mhm. So pareho na kung funeral parlor man or member man sang family, Mhm. online lang gina siya bali death certificate ang gina-submit, ang proof of membership sang napatay nga member kag ang iya nga ang receipt, official receipt sang iya nga pagpalubong sa iya. Okay, ang gasto. Kay may naghambal sa akon nga nga do kadugay ko no subong sang kadugay ko no. Hindi man nadugay ang Hindi man, pag-release sang kuan. So kumparar bisang una sir no nga 1 week lang to siya Oo. general ato nga benefit maara na siya over the counter to siya be. Mhm. Subong niya sir kay online na siya ang filing ano bala sir since 24/7 nga available na siya kag maka-file ang aton nga mga members nagasupot na da siya sir. So kung ang aton opisina 8 to 5 man lang ang office hours naton ano na siya sir ang funeral ginahabuin na siya sa pinakalapit nga branch kung ano tong registered address. Mhm. Sang nag-file. So malawig-lawig subong ang Oo, medyo releasing. lawig-lawig siya subong sir. Depende bi sir sa kadamuon. When you say lawig-lawig, on the average, mga ano kalawig man? Kag ma-release ang mga funeral benefit. Last to sir, ang approval, yes sir, dasig. Aha. Ang disbursement na lang. Aha. Ikasulod siya sa bank. Or Aha. depende man kung may ara man nga remittance payment na bala sir Mhm. nga center amo na siya ginasudlan kung wala sang savings account ang ang member mag-arrange man siya siguro sir 1 month sir ay 1 month pa Oo. lang gali, hindi Pero- man sa lawig gid gali. oo ang May nabalaan ko crediting sa Oo. ila nga May nabalaan ko abing muna sa funeral parlor muna. Though lapit na 1 year, nagambal sila nga bayaran yun lang kay kabudlay sila mo nabudlayan sila kuno ito na kung anong nabudlayan sila kuno sa pag-process SSS. pero online sir ha Oo, okay. online ang processing sila no. Digin try ko gin actually sir no nga mag-assist wala sa isa natong ka-member para makita ko man kung paano kag dasig man sir ang ang ano gitawag na ang approval sa funeral kay especially kung dependent legal spouse sir wala na nagapangayo OR receipt kay dependent legal Dependent spouse siya. legal spouse siya. Tapos once ma-approve na ang funeral pwede naman na ma-submit online man ang death claim. Ang death claim. May ara nga napatay na ang member, ang SSS kasi papadala sang iya nga pension. Kaya hindi na mo nabalaan sir mo kung wala na ang member. So what Especially- happens? Usually balok ka naman ti sa aton na may ara man yang magkuhaon talaga ng pension niya. What ano matabo? Especially bala sir sang wala tangadaan nag-aakop sang retirement naton, retiree pensioner na Oh. sir mo unless nga ara sila sa abroad, kung diri lang sila sa Pilipinas wala ta na sila gina-comply sang akop. So kung mapatay na ang member kag wala dayon gina-applyan sang funeral claim, kasi na siya sulod sa bank. Once na balaan naton may maka-report sa aton sir no nga napatay na ang pensioner, da pa lang sir nagapa-suspend or naga-cancel Suspend. sang ila nga Take on withdraw na to sang ang kuan. gina-withdraw na siya sir once mag-file na death Aha. or gina-deduct na siya sir ang una. Kahit Okay. na siya mo na nakuhaan na siya bala sir. Mhm. Or kung ang pag na sir no kung wala na siya sang beneficiary nga dependent legal spouse Mhm. nga Oo. para i-deduct na siya pero nang batunon na siya Japan sang dependent legal spouse niya ang pension niya. Amo na siya niya pasakaan mga fraudulent claims na siya kumbaga, Fraudulent sir. claims Oo. na siya. Pero kung may legal spouse ka, i-deduct lang. Oo, i-deduct na Pero siya, sir. kung wala na saya Wala sang ginagawa. qualified nga dependents, patsakaan gid kaso sa SSS. Okay. Undue benefit na hindi na nila dapat sir batunon sir. Kag dapat kin report na nga Oo, napatay na na. dapat yung report na. Kay iban way gina report anay kay Oo. hindi bla may mga pensyon pa nga pabuton. Ate okay nakakuha na ko sa ideas na ano. Kaya may harap na ko sa claim ko ikuan na lang guro. Kay amo na bla withdraw sin kuti. Siling ko lang sa ilag ko, if you want to withdraw at your own risk. Yes. oo, sir. Hindi na risk. Hindi, Oo, hindi ko yan magkuhan. Kaya hindi ko yan kuhan sina sa risk go. Kay risk go na siya mo. So,
withdraw lang ka mo at your own risk ya. Basta hindi na ko labot ko ni ano matabo daya ha. Basta kuya way ko advice nga i-withdraw nyo. Knowing iti patay na to siya mo. Ang gin-deposit to sa KCC sa iyang bank account niya is para sa iya mo. Hindi to para sa inyo. Muna nga kung i-withdraw nyo natin, yun na risgo. Sa muna sa gali, kung may qualified dependent siya, i-deduct lang kung mag-file sang death benefit, death claim. Pero kung wala sa sang qualified dependent, sakaan ka gidya kaso. Fraudulent claim na sa ano. Anyway, sige, may duwa ko karon nga i-discuss sa imo. Anyway, ay alak-ala natagli sa aton oras, Miss Cherizo. Oo, so araw ng army nga daan daw. Dasun nga daan niya sa army nimo. So, thank you again for coming. From time to time, nawag lang ko sa imo kung may mga pamangkot ng aton nga mga pension mga member SSS naton members. I-refer ko lang sa imo mapamangkot nila kay actually sa una pwede ko ni makasabat-sabat sa mga muni kay sa una pero may mga SSS ka bisita bala. Yes, sir. Galing kasi mong kadamo bisang mga bago mga circular no bago Damo gid sir. damo nga hindi ko siguradong isa sang i-advise ko bala sa nagapamangkot no. But anyway, thank you Ms. Cherise for your time. Salamat gid sa aton mga ka-action dira. Thank you po sa pagpupod sa aton diri sa aton nga pangalagad gyapon nadulong sa inyo sang Dr. Fritz Green Coffee. Ang Dr. Fritz Green Coffee Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa sa masunod nga Domingo. Diri gyapon sa kapihan sa aksyon. Opo sa inyo lagad, Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio.